Pilason ng 15 ka mga hikers matapos maaksidenteng ilagay na sasakyan nga jeep sa Banwasang Miagao. Sa interview ng Bombo Radio kay Police Major Richard Lau, officer in charge ng Miagao Municipal Police Station, iagin pahayag nga nagaling sa Iloilo City ang jeep nga ginamaneho sang 5 anyos nga driver kang padulong na kuntani sa barangay Ungyod. Sa hinali lang ini nga nag-overheat sa barangay Tigmalapad, rason nga nag-atras kag nakabunggo sa railings. Dugang pa ni Police Major Lau nga mayara sang kapin 36 ka mga pasahero ang sakay sa mga jeep. Gilayon nga gindala sa ospital ang 15 ka mga hikers nga nakaangkon sa mga minor nga pila sa nagkalain-lain nga partes ng lawas samtang luwas sa mga iban nga mga pasahero. Yara naman sa kustodiya sa Miagao Municipal Police Station ang driver kag ginaistoryahan ang posibleng matabo nga ariglohanay sang magtimbang nga kampo. Saka to sila sa barangay yun, wala man na limit diri sa local government unit sa Miagao except sa mga salakyan nga automatic or may mga defective nga salakyan kay hindi ginato kasaka, like mga automatic nga motor hindi na siya kasaka na dito ginadumilian na. Wow, Kag ang mga automatic man nga salakyan kay hindi nakasarang pasaka. Ang makasaka na to ang mga 4x4, mga pick-up trucks, mga musina para nga makabato sa katason. Nabarihan si Police Major Richard Lau sa Miagao Municipal Police Station.